sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:06, detalya na sa aton mga balita lokal. Nagapanghatag sang financial assistance ang Overseas Workers Welfare Administration Bacolod Satellite Office sa mga overseas Filipino workers nga apektado sa travel ban bangod sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay Riza Joy Muldes, ang head sang OWA Bacolod, naghatag sila sa 10,000 pesos nga financial assistance para sa mga OFWs nga may flight untanin sa Pebrero 2, tubtub 9. Dugang pa, kinahanglan nila dalon ang mga nagkaigo nga dokumento kaangay sang passport, airline ticket, proof of employment ug overseas employment certificate kag employment contract agud maproseso kag mapasa ang ilang mga dokumento sa regional office. Sulod kay Moldes sa Pebrero 5, may 21 ka OFWs na nag-apply para makakuha sang financial assistance, samtang 39 naman sang kahapon nga adlaw. Naibaloan man nga sa bilog nga Rion 6, may 274 na ang naka-apply kag natala na magbaton sang financial assistance sa duha pa lamang kadlaw. Palayag pa ni Moldes, padayon pa sila sa gihapon na nagabaton sa mga aplikante para sa pagkuha sang assistance. Ginkasugtan sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus kag mga tag-iya sang hotel sa Bacolod nga i-require ang ilang mga guest nga mag-fill out sang form anggot sa ila travel history. Ini matapos ang pagsapol sang task force sa unang batch sa matiglawas ang hotel sa Bacolod sang Pebrero 6, samtang second batch ang natala na patigayonon sa masunod nga semana. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang task force, gintalakay man sa pagsinapol ang mga butang nga dapat himuon sa tion nga may mga guest nga nakabatsyag sang sintomas ng nCoV. Nanawagan si Tan sa may travel history sa China, Macau, Hong Kong kag Taiwan nga i-monitor ang kaugalingon sa sulod sang 14 ka diyas kag magpadulong sa hospital kung makabatsyag sang sintomas kaangay sang mild cough samtang naga-home quarantine. Tubtub karon ginawa ni
makita ang resulta sang test ang duha ka mga patients under investigation sang 12 anyos nga lalaki nga Pinoy kag 58 anyos nga babae nga Pinay. They agreed man to come up with another forms to fill out for their guests, no, to indicate if may history of travel man sila. So we also tried to figure out anong himuon kung may sila guests nga for quarantine. Kabahin sa pahayag ni Dr. Grace Tan. Samtang nagpangayo sang pasaylo ang nagkontrobersyal nga pastor siya ginhimo paglapak sang Santo Niño kinamahen sa Santo Niño. Sa video gin-upload ni Pastor Christopher Gayoba sa Facebook, nanawagan ni sa tanan nga pare kag lideres kag nagpangayo sang pasaylo sa paglapak sa revolto nga napatihan sang tanan. Nagalaom si Gayoba nga ma-appreciate ang iya pagpangayo sang pasaylo, dala ang pagpasalamat sa tanan nga naghangop sa iya. Una dire Martes nga adlaw sang nag-viral ang video ni Gayoba nga nagalapak sa imahen sang Santo Niño sa atubang sang iya mga parokyano sa ilasimbahan sa 4th Road, Lacson, siyudad sang Bacolod. Mayong aga sa tanan, especially sa mga Katoliko kag aglipay nga ako gali si Pastor Chris nga pangayo gid ko sang kapatawaran sang ginimo ko sa pagtuo nga ginguba ko ang inyong parts ng pagtuo. So ang kabahin na sa pahayag ni Pastor Chris Gayoba. Ginaprobahan sa Sangguniang Palunsod sa Bacolod sa second reading ang ginadusong ordinansa nga pagtukod sa Bacolod African Swine Fever Task Force kag re-emerging livestock infectious disease task force. Ang ordinansa ang gin-author ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa interview sa Aksyon Radio ginpahayag ni Gamboa nga dapat mapadali ang pagpasa sa proposed ordinance kasunod sa outbreak sa ASF sa Banwa sang Don Marcelino sa Davao Occidental. Ginpatag ni Gamboa ang task force ang mga panguna sa pag-address sa tion nga may mga makalalaton nga balatian sa mga kasapatan para hindi na kinahanglan nga magtukod sa task force ang alkalde. Samtang ginrekomendar sa Bacolod ang ASF task force kay Mayor Evilio Lunardia nga magpapanawag sa executive order nga nagadumili sa pagpasulod sa Bacolod sang pork kag pork products gikan sa Mindanao kasunod nga apektado na ang Mindanao sa ASF. Now we will create a task force, and this will not include only the ASF, the Asian African swine flu, kundi dalaman ini mga emerging and re-emerging livestock diseases. Kabahin sa pahayag ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Sa ibang panaton nga balita lokal, pagabutangan sang gobyerno probinsyal sa bago nga personnel ang mga bakante nga posisyon sa Kapitolyo Probinsyal kag buhinan ang functions o kon obligasyon sang pila ka mga empleyado. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, may mga posisyon nga nabakante bangod sa pagretiro sang pila ka mga empleyado. Duha pa ni Diaz, ilaman resolbahon ang problema angot sa kadamuon sang trabaho sa mga empleyado nga nagauyat lamang sang isa ka posisyon. Sunod kay Diaz, iga-implementar man ang pagbuhin sa kadamuon sa mga casual kag job order ng empleyado pagkatapos ang bulan sang Marso. Una dirigin pahing ni Gobernador Eugenio C. Lacson nga kapin isa kagatos ang igabuhin nga casual kag job order employees agud masolbar ang problema intuga angot sa pagsobra sa limitasyon sang personnel services. Ang ato ni ban nga sa capital based nga pang-open ta na para ma-fill up ta. That is also one of the thrust ni Bong Lacson to bring in new blood, new vision, new inspiration sa aton nga provincial capital. Si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Sa dugang nga balita lokal, papanaugan na sang penalidad ang mga nagabisita sa presohan sa siyudad sang Bacolod nga nagadala sang kontrabando para sa mga preso. Ini matapos ginaprubahan sang Sangguniang Palunsod sa Bacolod sa third kag final reading ang ordinansa gin-author ni City Councilor Al Victor Espino, Chair sang Committee on Police Matters. Sunod kay Espino, nagumpisa na ang ining ordinansa matapos nangabay ang Bureau of Jail Management and Penology nga magbalay sang pulisa nga panaugan sang penalidad ang mga nagabisita sa presohan nga may dala nga kontrabando para sa mga preso kaangay sang cellphone, sigarilyo, kwarta kag iban pa. Sa idalom sang ordinansa, tubtob 5,000 pesos ang penalidad sa magalapas sang pulisa. Natala nang i-publish sa mga lokal nga pamantalaan na ordinansa antes ini patuman subong nga tuig.
Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, gin-promote bilang pamuno sa Tourism Development Department Western Visayas si Negros Occidental Provincial Supervising Tourism Operations Officer Christine Manzanares. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Manzanares nga napirmahan na ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang appointment na pitsahan Enero 20 tuig 2020 kag mag-report na siya sa Regional Office sa Lunes. Ini nga departamento ang mga magatutok sa tourism planning, marketing, promotion, training, meetings, incentives, conventions kag exhibitions. Sunod kay Manzanares, ini ang panibago nga hangkat sa iya bilang isa sa mga opisyal sa mga departamento. Si Manzanares ang umpisa bilang Provincial Tourism Officer sa Negros Occidental sa 2011 sang panahon ni Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. Ini siyang gindesignar naman bilang officer in charge kasakaron si Jeneline Cordero nga nagserbi man bilang Senior Tourism Operations Officer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:14 sa mga problema naton sa mga bukol blang nga nagatinubo-tubo da sa aton nga lawas, cyst man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Suno sa mga eksperto, ining Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at ubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man ang mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na ang DTX 500. Ang mabakal sa online kag pwede gyud nga deliver sa inyo puloy-an. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Chinese national nga una nga kaso sang nCoV sa Pilipinas naka-recover na. Samtang Duterte nagmando nga padalan sang notice ang Estados Unidos nga nag-terminate sang Visiting Forces Agreement. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang palanggan. Ano naman nga paglikaw sa balatian mga ka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3. Ang munang aton nga ginarekomendar sa inyo, isa ini ka super vitamin hormone, ging-classify ini nga may therapeutic effect. Amo na bisan ang aton mga medical doctors, rekomendado ining Life Extension Vitamin D3. Himo ini sa US of A, pero bisan imported, tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sini, available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre ang aton nga medical check-up, ubod sa aton nga medical doctors, gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic, aralan sa GA Esteban Building, sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang siya sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Negatibo na sa 2019 novel coronavirus ang 39 anyos nga Chinese national nga una nga kaso sang masakit sa Pilipinas. Sunod sa Department of Health, naka-recover na ang Chinese kag wala na sang sintomas. Sunod sa DOH, sa katapusan nga test nga ginpatigayon sa dumuluong sa tong Pebrero 6, nag-negatibo ini sa coronavirus. Apang ginpahag ni Health sa Undersecretary Eric Domingo, kinahanglan pa nga paidalom sa isa pa ka-test ang pasyente. Ginpahatag sang DOH, kinahanglan ang duha ka negatibo nga resulta antes i-discharge ang pasyente nga gikan sa Wuhan City sa China. Ang partner sa pasyente isa man ka Chinese, ang una nga nagtaliwan tinikdan nga semana bangod sang nCoV. Ginpahayag ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga naglambot na sa 178 ka matawo na paidalom sa obserbasyon bangod sa ginasuspetsahan novel coronavirus. Sunod kay Duque, 147 ka mga PUI ang na-isolate sa karon, samtang 16 naman kaiban pa na discharge ang nagapabilin nga napaidalom sa strikto nga monitoring. Ang total sa mga kadamuon ang ginakalakipan sa 3 ka Chinese, sa diin ang isa diri ang napatay sa itong Pebrero 1. Una na ang ginpathag sa DOH nga mga PUI ang mga tao nga may acute respiratory infection, may hilanat kag ubo kag ang damlag lang nakabiyahe sa Wuhan City sa China, sa diin ang lugar na ginhalinan sang virus. Liwat naman nga nagapilar sang kooperasyon sang publiko si Duque sa ila ginaduso nga pagtap na sa nagalapta nga virus. Nag-abot na sa Wuhan City ang repatriation teams ang Department of Foreign Affairs para i-finalize ang pagpapauli sa mga Filipino gikan sa Hubei, China. Nakigsapol na ang mga opisyal gikan sa Philippine Consulate General Office sa Shanghai sa mga miyembro sa Filipino community sa Wuhan kag sa Foreign Affairs Office sa Hubei Province. Mayara pa sang dugang team gikan sa DFA Office ang mag-aabot sa Wuhan agud magbulig sa repatriation.
Sa karon 45 ang kumpirmado nga malakip sa repatriation. Pag-abot sa pungsod, gilayon sila nga dalon sa New Clark City sa Tarlac, kag didto ipaidalon sila sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Hindi pagpasugtan sa Bureau of Immigration ng mga turista nga Pinoy nga magbiyahe pakadto sa Jeju, South Korea nga wala sang visa. Suno kay BI Port Operations Division Chief Grifton Medina, may anggot ini sa bagong nga travel ban policy nga ginapatuman sa Korea para sa precaution sa novel coronavirus. Base sa bago nga pulisa, ginsuspend sa Korea ang visa-free entry sa mga turista nga Pinoy pakadto sa Jeju Island. Dugang pa ni Medina, sakop man sa suspension sa visa-free privileges sa Jeju Island ang iban pa nga dumuluong halin sa iban nga pungsod. Ginabalabagan naman sang alkalde sang Kapas Tarlac ang plano sang Department of Health nga ibutang sa ilang nga banwa ang mga overseas Filipino workers nga i-quarantine bangod sa makamamatay nga novel coronavirus acute respiratory disease sa rason nga wala sila ginkonsulta. Una nang pahayag sang DOH nga ibutang sa Athletes Village sa New Clark City sa Tarlac ang mga Pilipino nga magabalik gikan sa Hubei, China para sa 2 ka semana nga quarantine period. Ginkilala man nila nga ang Bases Conversion and Development Authority ang may puder sa New Clark City. Samtang ginpahayag naman ni Kapas Mayor Reynaldo Katakutan nga mag-apilar sila kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpili sa ibang nga lugar para himuon nga isolation area. Ginbando na ni Presidente Rodrigo Duterte kay Executive Secretary Salvador Medialdea nga ipangabay sa Department of Foreign Affairs nga magpadala sa Estados Unidos sa official notice nga naga-terminate sang Visiting Forces Agreement kon VFA. Ini ang ginkompirmar ni Presidential Spokesman Salvador Panelo kag ginpahayag nga ginapaabot nga istoryahanay si Duterte kag US President Donald Trump sa palaabuto na pangwala pa nibaluan kung ano ang agenda. Una diri ginpahayag ni Duterte nga i-terminate ang VFA kung hindi pag ipabalik sa US ang visa ni Senator Ronald De La Rosa nga isa sa iya malapit nga kaalyado. Nagmando naman si Justice Secretary Menardo Guevara sa National Bureau of Investigation o NBI nga imbestigahan ang inaligar papel sa pila ka mga opisyal kag personnel sa immigration nga imbulbado sa human trafficking. Si Guevara ang nag-issue sang Department Order sa naligad nga Enero 22 angot sa investigasyon sang NBI sa ginaligar pagka-involver sa mga BI officials kag personnel sa human trafficking kag escort activities. Ang mga aktibidad ay nalakipan sang pagtugot sa mga Pinoy nga turista nga magtrabaho sa luwas ang pungsod, partikular na sa Kuwait, sa piyak ng dilian ini para sa mga bagong nga na-hire nga household service workers. Sunod kay Guevara, may report man ini nga nabaton nga ang mga bagong nga OFW nga mga Pinoy nga luya magtrabaho sa Kuwait ang una ginadala sa Malaysia kag Indonesia nga ginaligar gina-facilitate sa pila ka BI personnel. Wala giningadlan sa mando ang opisyal kag personnel nga subject sang investigasyon. Ginkakasang Korte Suprema isa kahukom sa Regional Trial Court sa Cagayan de Oro nga ginaligar naghulam sang kwarta halin sa mga may pending nga kaso sa iya sala. Magluwas na ginpahayag sang public information sa korte, hindi na maghimo makauyat sa anuman nga posisyon sa gobyerno ang hukom nga si Bonifacio Macabaya kag wala siya sa makuha nga retirement benefits. Nag-ugat ang pagkakas kay Macabaya sa reklamo sang 5 katawo nga nagtestigo nga ginahulaman sila sang dako nga kantidad sang hukom. Wala na naghatag sa impormasyon ang PIO sa balor nga ginhulam sang hukom. Sunod sa PIO, ginpadala ang ginsumpaan nga pahayag sa mga nagreklamo sa Office of the Court Administrator nga gin-endorse naman ang kaso administratibo batok kay Macabaya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27 sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton nga ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals gingamit, gani nga safe nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap nagapaputi sang panit, nagapakinis sang kutis, nagahatag alibyo sa punggod kag pikas-pikas sa imo kaguya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sa balitian niya colon cancer. Gani yan ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niya colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sa Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3.
Pagkapatay sa ginakabig hero doctor sa China, pag-aimbestigahan. Samtang pila ka sports event sa pungsod, suspendido bangod sang NCOV. Sa atong balita espesyal, mga safety tips naton sa kung mag-date ka ba lang, nakilala mo lang sa mga dating apps. May mga safety tips kita nga ihatag karon sa inyo sa aton balita espesyal. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse, nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kaya Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, maraming mga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Kag sa ato naman yung Balita International, nakahanda nga magpadala ang Chinese government sa investigation team sa Hubei kasunod sang pagkapatay sang doktor nga una nagbulgar angot sa Wuhan coronavirus. Ginpahayag sa National Supervisory Commission nga ang grupo ang magapatigan sang komprehensibong investigasyon sa likod sang pagkapatay sang ophthalmologist nga si Li Wenliang. Tuma naman ang kaakig sa mga Chinese national sa social media platform nga Weibo angot sa rason kon niya ginpunggan sa otoridad si Li matapos sinipahibalo sa iyang kopdana ng angot sa mga balatian. Ginkompirma sa Wuhan Central Hospital nga napatay sa edad de 34 anyos ang ophthalmologist nga si Li Wenliang nga na-infect sang coronavirus. Una na
panginwala sa mga ospital ang balita nga patay ng doktor kag ginpahayag nga yara lamang sa kritikal ang kondisyon. Sili ang isa sa 8 ka doktor nga ginpakamalaot sa otoridad sa Wuhan kag ginpauntat ang pagpalaptas sang sala nga balita angot sa novel coronavirus. Bangod sa impormasyon nga ginbulgar nirli na narisaring akusasyon ang ginapatubang sa China bangod sa ginaligar pagtago nila angot sa coronavirus. Ginpilit man ang doktor nga magpirma sa isa ka kasugtanan sa diin. Ginaako sini nga ginatinguan lamang niya nga gamuhon ang gobyerno kag ginhadlok pa nga mahimo ini magapangatubang sa kaso kriminal. Samtang ginpasiguro naman ni Chinese President Xi Jinping ang iya publiko nga magapatigay ng China sang tanan nila nga masarangan agod tapnaon ang nCoV. Samtang ginatusok naman ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda ang barato nga bulong, medical equipment kag medical supplies para sa tanan. Sa idalom sang House Bill 62919 ukon Affordable Medicines, Medical Equipment and Supplies Act nga ginsumeter ni Salceda, magatalana sang ceiling price, himuon nga barato kag masarangan para sa mga pigado ang mga bulong kag medical supplies kag equipment. Sunod kay Salceda, pro-poor kag pro-PWD ang iningahagna, bagod hindi lamang bulong kundi lakip na diri sa ceiling price ang mga medical mask, wheelchairs, prosthetics, syringes kag iban pa nga gitalana sa maximum drug retail price. Ginhinyo man sa among hagna ang Philippine National Drug Formulary nga mas gamiton ang generics nga bulong, ilabi na nga wala man ini sang different kun wala man ini sang kinalain sa epekto kag presyo. Obligahon man ang mga kompanya sa iban nga pungsod nga panubuan ang presyo sa ilang mga bulong kung gusto nila nga magbaligya diri sa Pilipinas. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 59 centimos. Ang Hong Kong dollars may baylo nga 6 pesos kag 56 centimos. Samtang ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 66 centimos. Kag sa ato naman yung balita, entertainment action boy, trending naman sa karon si Nadine Lustre. Kabalo ka nga Kita mo itong mga buwis buhay niya nga mga posts sa Rio de Janeiro. Yes, sa pictorial. Sa dito sa Brazil? Yes, sa Rio de Janeiro. Tsaka Sige. So, sa isa ka ano na siya action boy, sa isa ka magazine. So siya dito ang cover action boy. So makita mo, siya cover sa magazine? siya giyang cover yan sa magazine ni Action Boy. O hindi papel o karton? Siya giyang cover. Okay na? Yung cover sa magazine. Ha? Na. Cover sa magazine? Okay man? Siya garogin feature sa cover sa magazine. Yes. Wala siya. Kaya kung ikaw yung cover sa magazine, ikaw gito. Nakabudlay na. Pero parapos na ng balahaw. Kung sharp yung mga utok mo, sige ito na mong kasabad, wala nga kadamo, pasang kung hindi sharp ang utok mo, hindi mo na mapinikuha na yun, gagawin cover sa magazine. Diba? Naman na. So makita action boy sa Instagram, lalo ka bongga, gidya. Gali ang mga behind the scene bala action boy. May kita mo tayong pakita ko lagi na simo. Nga bangko lang ya gali nga monoblock na tawag no. Monoblock kag ang mga basta gid sa box to bala nga. Isang to ka action may makaya kagito ya, di ba? Amo na ganing nga may mga tao sa kilid niya. Kaya just in case magkaya, naka-heels mga daan. Di siya nakuman kung sila din ang picture mo ng balon ko dra ka skilid, okay magkaya sa arakada. Yeah. Kamu na. Batuan ko na dayon. Batuan mo dayon. Uy. Isa na mo na ng role mo. Nasilinga mo dakal ko. Uy. Ni problema. Huwag na yan. Uy. No. Yan pilang talent fee mo. Wala na talent fee Liglay. Basta ang balansa may tumbanay diya. Pero wala na talent fee pero dapat matumba. Dapat tumba siya. Ay kalay. Di mano ka da karon ng pulos mo da kundi mo lang siya matumba. Gani no. Wala pa daan talent fee. Hindi pa siya matumba. May pa talent fee, hindi pa siya matumba. Pero at least nakapa-Brazil ka. Correct. Correct man. So, hindi lang siya action boy. Kaupo dito si James. Pero wala siya nag-post nga ara si James. Di ba nag-break na sila? Oo. Pero sa siniko nung action boy, siniko nung magazine, do may part the action boy nga gin state nila kung mga reasons ang breakup nila. So bakal ka na ha sa nga magazine. Kaya makilantaw lang ko simo.
Karak man. Ang bakal ko sa una, comics na niyo. Sige dyan. Wala ka nang kabakal. Ay, kanakabot ang chimpo sa comics, ya? Kabot man. Ang hilig ko may baklon sa Action Boy, ang Pakitbox. songbook. Hindi wala ko Songbok. kabasa. Yan, may mga May mga lyrics. chords, may oo, mga, kag mga ano. lyrics. Siyempre ko sumbok mo. May mga chords. Oo, nana mo na. Marang imo sa una. Kakanta-antay ko na sa una. Pagka Action kabakal Boy, sa mga Precious Romance. Ay, wala. Hindi ko wala. hilig. Hindi ko hilig magbasa, Action Boy. Sorry, good. May lang Tingala galing. ko daw kulang ibalo mo. Gani, no? Wala ka. Pero lain naman yung mga romance, precious romance. Ya, wala ka na may makwa, ya. Uy. Oh, ano makwa? Wala ka Madahaw. nabalo nga sa mga libang amo na may mga info na da nga mabalang. Ano nga mga info, Kada Action mo na Boy? nabalo ka mga writers ni research mo na sila mo. May mga sa Canada, let's say sa isa ka lugar, sa ang setting bisang sang storya sa isa ka lugar, at mo bala ano na sa lugar da. Yes, Ang na sama sa na. mga info na da from gali. ko nang Sure ka. kidding aside. Oh, amo na nga Tubali, may mga... may ara ka makuha. Hindi lang ang istorya, kundi nga may mga may mga kuha So, na. paano lang na-describe, like, ang mga lugar? Gina-celebrar din ang mo na. Kaya mo na? Alam mo, bongga! Ay! Galing. Basta, way ka sa perdiyon, magbasa, bisan ano lang basahon mo. Bisan sige, paano na yan, may nuggets of information kagin makuha na da. Sige. And Tingala ko then that mo. widens your Mind. perspective. Oo. Diba? Oo, di ba? Correct. Basa bala, sugod na basa, may Hindi ko, chingko ka na. Balita sa sports. Ginanunsyo sa Philippine Sports Commission o PSC nga postpone indefinitely ang pila ka sports event sa pungsod bilang pag-andam sa batok sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Kalakip sa mga gin-postpone ang National Sports Summit 2020, Philippine National Games, Children's Games, kag ibang pang aktibidad. Sunod sa PSC, nagdesisyon ang komisyon nga ipaisol ang mga sports events sa nga ila gina-manage agud maproteksyonan ang mga atleta ka ang mga nagasuporta sa ila. May formal naman nga rekomendasyon ang PSC nga i-postpone ang 2020 ASEAN Para Games nga himuon kun tani diri sa pungsod sa Marso sining tuig. Ini bangod man gihapon sang kakugmat sa NCOV ARD. Apang ginako sa PSC nga depende pagyapon sa Philippine Paralympic Committee ang desisyon para diri. Ginapaabot naman nga mabiyahe ang pila ka opisyal sang PSC padulong sa Thailand ako na sang Philippine Paralympic Committee padulong sa Thailand para makonsulta ang Asian Paralympic Sports Federation angot sa pagpaisol sang 2020 Asian Para Games. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy, Duran! Happy! With family name. With family name na. Dason kompleto na gina. May AKA pa na dason, di ba? Happy weekend. Saturday. Yes. It's Saturday mga ka-aksyon. 8 na subo, Action Boy. February 8? Ano nga ang significance ng February 8 man? Wala man. Lipat ko basta, sige, why Nga go. rahaw? Kaya basta 8 gani nga pizza daw may mga significant events na dayan mo. Para December 8, birthday ni Mama Mary. Mary, oo. October 8 daw may Assumption, something. O, basta may ara. Check tayo kung Why may go ra? ara. Base Yeah, kung... may taan tagi dyan. Bisan wala. Ay, birthday ko sa isa namon ka doggy. Muna, talaka ba? Wala. Guro Action Boy. Kaya wala may nagwa. Wala, Swertres lang Action Boy. Huwag sa mabalan. Pero nagwa sa swertres. Ba? Wala. So, 25 pa Action Boy may ara. Correct. Anong 25? Adsa? Yes, that's a revolution. Karak man. Uy, ari na si Kono nabuhay si Sino Torx. Ay, ara siya. Hindi, ari din siya. Then, Ari diyo. ay, hindi agalantaw ko diyo sa kalendar kung ano nga day ang February 25. Ano nga day? Martes, ano nga day, Martes. Kay... Mangkunta lang ko bala, hindi na magtanaw sa kalendaryo. I am a walking calendar. Ala. So, Action Boy, samtang hindi tayo pagpanumdumon ang ang EDSA kay may Layo pa. una pang holiday before sina. Hindi na holiday, Valentine's siya. Ito kumbaga special lang. Special day lang na iya. Hindi na holiday, kanda mo sa ako na. Holiday para sa mga heart. Basil lang mag-holiday. Hearts! Hearts! Holiday para sa mga... Basil mag-holiday ka. Ay, hindi. Ako sweldo na. Correct? Correct. Mother's Day na siya, Action Boy. Mother's Day. Kay, ara naman sa mga mama ang sweldo ni Papa. Correct? So, sige, Action Boy. Ario, mga
mga safety tips bala Action Boy sa mga natala na nga makipag-date subong nga February 14, especially kung nakilala nila sa dating apps. Katilaw ko na sa dating apps. Iway mas sila nga nag-intra ka, kundi natanaw mo na kung ano na siya. Na-try na mo sa una ya Omegle. Ano na Hindi siya? na siya dating apps Action Boy, do ka strangers lang na siya nga mag-appear lang. Inang dating app siya. Wala ako ka-try Action Boy. Okay, naka-try. Anong mga dating apps Nalipat ko ng Date.com hindi, may ano ni chart lang, Tinder, hindi ko sure ha. Pero doon mo nang subong. Oo, tapos mayroon sa Facebook, even sa Facebook, mayroon Facebook dating. I-activate na brain mo, wala kay tapat kay gigasilin. Tama na siya Action Boy. Lang kay ang sa Facebook naman niya, do ka ma-personalize mo siya. Kay hababi gusto mo within Bacolod City lang, tapos 20 to 25, do ka mo lang na. So ang ma-appear lang sa imo nga daw timeline na, amo lang na. So hindi mag-appear ang 26. Hindi. Kay 25 lang hasta. Kung baga may specification Action Boy sa imo ginpili. Diba? At least bala tapos do ka pili pwede ka nakapili kung diin ano man may school pag mo do ka mo na Kung di eskwelahan or ano pagid basta pero hindi mo man ma-sure Action Boy kay bandaan fake ginabutang nila sa ilang nga mga profile, diba? Ginasala mo lang na isang Facebook kay Action Boy. Do gata actually na yung amo, ay na yung mga dating apps na yun, nalipasan na kami sinaya. Nalipasan. Dugutom ba? Nalipasan na kami na. So, Action Boy. Ang amo na lang sa mga kung naging lang yan sa social media, ya pulo Facebook na lang talaga. Facebook, scroll na lang gid mo. Kung mag-screenshot, kag dahil lang tawag lang. Why na gani, i-post niya mo. Ano lang, but silingon ka pa. Panilag na lang. Ako lang ba, saan ko panilag? Hindi na panilag ang term da. Ano ba? Pang usyuso ka na lang. Pang usyuso. Anong tabo, di man? May ban nga daan nga, sa dadlo, post mo. Oo, hindi lang gid kadadlaw, kada oras, gid Action Boy. Yara gid mo na yan. Ang biyara ko no, okay Cupid. Okay Cupid. Okay Cupid. Sino ba si Torx? Hindi Si Torx. Isa man sa mga customer sa dating apps nga, okay Cupid. Okay Cupid. Okay. Wala ko naka Basta, damo Action Boy actually. Damo. So, sige, ari Action Boy. Una, so mag-video chat anay ko no antes ka makikita. Na may mga FaceTime, Action Boy. Basta video chat ka, istorya ka mo, kita mo tsura Oo, kay mara dali ba nga i-video call mo, ay karon lang kay do ko busy o ka mo na. Hindi pero may kakaintuan pa si Action Boy. Nan sa amo sina nga mga scamberloo. So amo na dapat makig-video chat kagid. Kag maano mo gid lang nga siya nagali. Nan isa sa mga safety tips Action Boy para at least kabalo ka na kag pwede mo ma-screenshot ang tsura ya. Correct? Para nga kung mag-eyeball ka mo, eyeball pa nawag sila. Eyeball man nagyapon sa inyo. Meet lang ka kalaan sa eyeball. Do ka eyeball, bito ko. Kaya eyeball, so na sa tabla lang ako sa imo, so na may mga, ang radyo, wala ginagamit, na bla sa YL na bla. Anong YL? Young lady na. Young lady. I think, way mo ko nakagis na. Ng mga handheld radio, bla. Ginawa mo gitaw na sila YL sila tapos mag-meet nila pa na eyeball amo na ko no way mo ko na so buhay ka meet up na ni Action Boy meet up di ba amo nang tawag. So next Action Boy mag-commute ka or kung may salakyan ka ikaw lang drive sa iyong salakyan kay mariban ka sugaton kasi ang muni nga car ay hindi Action Boy cancel porque may car siya go na tayo may car. Di, mag-commute gani. Mag-commute, jeep. Round trip. Round trip. Pwede. Jeep ako. Dali lang kay kaga-jeep ako. So, tapos mas safe na Action Boy. Super con ka pa na. Hindi ka maging super dress. Panawag sila lamon, so na-dress to kill. Mo na? Ay, mo na yan. Dress to kill, Dress to kill na sa una. Magkapurma ka sa una. Bago gabi, mo naka-dress to kill, diba? Nga dress to kill? What's with the kill? Diba, kung tsura mo doon mamatay kayo. Alam mo na? Hindi, ito na mo sa una. The term lang nag-oraction kung nakapurma ka sa una, sabihin niya, magugurabi, purma, diba? Mo sa una, kung naka-dress to kill, diba? Amay do ka manenay kaya na mo na inyo do ka dress. Do manenay ka sa bubunyag. Lay man ang attire sang kuan mo, lay man ang outfit sang maninay sa bunyag, lay man ang outfit sang maninay sa kasal mo. So sa bunyag lang. Pero sang imo subong do ka formal lang ni siya ya. Ang imo na yang ginasoksok ya daw ka kuan na sa ya daw ka pang dating apps na sa.
Wala ka ba? Nakaitom ka gidya. Galoksa. Nga, hindi pwede. Ha? Pwede eh. Kay go. Black is beautiful. Black is beautiful. Black is beautiful, but too much black is charcoal. Ay, correct. Correct, di ba? Ang too much black is negra. Kala is a negra. So, beautiful blang negra. Correct. Correct. Ang Miss Universe na mong negra, Si sino gani? si Tutini, Susini. Tutini man, si Zuzini, Susini, Zumbini. Basta Zini. Basta pa yung mga nini. So, next action boy. So, mo to action boy, kung ano ka, kung may salakyan ka, ikaw, drive. Kung wala, mag-commute ka lang. Hindi ka mag-button sa offer niya. Nga Hindi pwede kung may salakyan ka, may driver ka. Ha? Ay, importante siguro. Importante siguro nga hindi ka magsakay sa ipasugat ka. Oo, or siya masugat si mo. Unless nga sure ka nga ang nagpasugat sa imo ng ang bata ni Henry C. Mo na. Ako sure ka gid bala. Di sila ko hindi ka nakapasugat. Hindi ka nakapasugat. Or bisan bata na lang ni Luciutan. Oo. O ni bakal blas ang share sa kono. Sang Manila Waters bla si Daniel Razon. Ang buot sila ng bilyonaryo bla ng damo ang bilyonaryo, mga Duran gani, bilyonaryo man actually. Taga paano ko na sila bala pero in fairness, no? So amo na kay kutungod nga bilyonaryo ti maggo ka dayon. Actually, ang inako man nang hindi ka magpasugat, kay hindi ka sigurado ang safety mo na da, di ba? Kung bilyonaryo masugat, safety na dayon, safe bata na. Bata ni Gracie alang kidnapon ka pa na. Hindi mo depende, di ba, action boy? Tambot si mo dahil hindi ka. So, next action boy. Makasave ka pa sa gasolina. Ang muna. Moy, wala mo gasolina eh. Di ba? Gusto ko ito gasolina. Di ba? Daw mo siya kwarta. Sige, makita na. Ito po padali. Pwede pang gas. Kalain. So, next action boy, Ario. Dapat makikita ka sa mga public places. First kag second date connection boy. Plaza. Public places, good. Ay, grabe naman sa plaza. Public place lang. Di pa rin mga restaurant lang. Sa church. Sa church. Ka-very, churchable. Churchable. Di mo, makita na ito po sa church lang namon. Ay, okay. Di na church nyo. Yung Pastor Chris lang. Bala ka dayaw. Wala ka dayaw. Ngayon, ang intra, ito pang lapak. Muna? Oo. Sige, agda. Bala ka dayaw. Tama na siya. Move on. Next. So, next action boy. Kalalain. Hambalon mo yung family. Sabi doon na kagura, what? Muna? Oo, sabi mo. What? What, ano? Amo nang yung reaction pag sila mo ka dito mo yung bakiwan. Wala ka na. So, next action boy. Dili tayo sa next bala. Sige. Hambalan mo ang imo pamilya or imo friends angot sa imo meet up. At least may kabalo. Pabalon mo sila. Hindi mo magtago-tagoon. Ipabalon mo sila. Para kabalo sila kung madula ka man. Yes. At least may mga reference. Kung sino to imo nga ka-date na namo na siya kay syempre para aware man sila action boy. Ma-track ka nila action boy. Okay. Kung diin ka man. Takdan ka nila sang satellite. Rin siya takdan ka GPS. nan. So, next action boy, pinaka-importante sa tanan action boy, hindi mo gidayon paghihatag ang tanan mo nga personal info. Pati ang imo mga ATM. Ayaw mo, too personal na ni action boy. Bago pa lang mo, pa ka muna ka, makita na pa lang ka mo, yan nakabalo na sa imo nga PIN code. Oo, ay hala tsaka mo action boy man. Ha? Do ka tsaka, do ka over. Kabalo na sa bisang PIN code mo, kabalo na sa imo nga mga password. Maba siya bisi mo. Meron kansa ni mo birthday, di ba ano ka mo? Taga-diin ka gida, family. Ano yung mo card number? Lakala. Ano yung mga PIN code? Sa likod, na wala ka, ang tatlo na wala. Ay, kalay. Kay gin-swipe na gali action boy. Hapos na niya ako nga, ang birthday ko, wala mo malang na ako. Kalay. Sinunga na action boy. So, pinaka-importante kay action boy, hindi mo na pagyamba kung taga-diin ka gid ba exact address mo action boy, di ba? Kaya kasi kung i-monitor ka na karon ta. Kaya action boy, ang paggamit sang dating apps, wala man sang problema. Kay damo actually wala action boy nga dra na lang kilala ilang husband, wife. Correct. Sa mga amo na. Kaya kon mo gid inang hindi pa balon mo gid siya nga naton ang organs ko nung ngakon nga kidney isa na lang. Ibasib lang. Kasi dungagan niya. Hindi basib kasi lang. Kasi pakuha ya pag kalain.
Wala ka na bilin eh. Kasi wala mo nagbaligya to, mo nag-deal to sa Kidney organ sa. Ay, nano mo na. Nano mo na ka-date na. Naman sila sa bala nga. Ah. Abi mo niya, namian ko sa imong heart. Tigali baligya. Baligay, galing heart. Oo, na. Ano kalain? So, mo Andam ka na. Andam. Magsilisa nga. Oo. Oo, Amo na. silisa gani nga. Dapat mamba siya. Abi mo sa ato pa istorya na bala do nakita ko ng imo heart do kanami. Andam ka da. Do ka, ano gito Base ko na negosyo na sa organ. Nan, tagmamba siya nga, duha pa man imo kidney. Kamu na siya. Kumusta ang kidney mo? Na. Basta sa inyo nga chat na bega man ko. Ay, kumusta ang imo kidney? Nan. Amo na dra ma-alarm ka na action. Ang heart mo ng kondisyon man. Nalakala. Ma-alarm ka da. Mangita siya gali baligya. Nalakala. Kasi hindi siya ka lang yawon na baligya. Ihawon gidya ka lain sa ihawon. So scare. Scare? Full. Perfect. Scareful. Kaya, malaki mo Sige. Migo ko, Torko, Jungko, good morning. Sakay Kiting kag Heidi o season dira sa New York. Good morning, man. Yes. Sakay si Captain Elmer. Elmer Bonilla. Yes, good morning, Sir Good morning. Elmer. Din sa kanila sa mong station. 6. 6 sige apon. Yes, Sige. correct. Kag sa akong classmate Black Lilian, ato lang na ako din nga si Lilian Bermudez pala sa Australia. Ako din pulit isa, invited ako sa iya na birthday celebration. Wow, sana all invited. Hindi ka mo classmate. Ngita classmate mo to yan. Kita ko klase nga ma-invite sa akin. Sige. Mangita ko. Mark Duran, inablos ko niya. Mary Grace Eugenio Fermin, Gemma Malabarbans, Maluenda Tayukon. Good morning, man. Myla Diquito. Sino pa na dahil? Ikaw na bala? Mentira. Good morning, Jean Salgon. Good morning. Sa Bets Mang Ustandar na akong boy. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Myla Diquito. Naka-off ang ako niya, Mike. Kay Jo Mario Mentira. Good morning. Kay Jean Salgon, kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Myla Diquito. Ang iba na hindi ko makita, Action Boy. Yan na. Sa Di Jose family dira sa Tanguba. Good morning, man. Then Maribel Villanueva. Sige. Happy birthday sa tanan nga may birthday. Rohel Montesino. Good morning, man. Kag sa Montesino family dira sa Yumaylan sa Barangay Buena Vista. Yes. Happy weekend, Happy mga weekend, Aksyon. everyone. Phil Alonsagay, good morning, man. Yes. Kagawad Ulay Balahon, Kagawad Mira Polidario sa kagiban pa, tanan na. Good morning. Tanan nakagawa na nakilala mo. Sunggod na ha. Siyang sunggol. Diba? Tanan nga mga Kagawad Kapitan pag Nation. yan Mga kilala membros ng mo. Kagawad Nation. Nakagawad Nations. Ganda. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.